Broadcasting Company. Sa balita. Komentar. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05. This time check. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, probinsya, wala na sang plano nga dugangan pa ang pagbaklon nga bakuna. Pagkakasang curfew kag liquor ban ginatugyan ni Baribar sa EOC kag IATF. Sa balita nasyonal, Pilipinas nagakadulaan sang 2 bilyon pesos kada adlaw bangod sang COVID-19. Implementasyon sa Child Safety in Motor Vehicles Act ginpaiway sang DOTR. Sa balita internasyonal, masobra 10 milyones kapumuluyo sa Britain na tagaan na sang bakuna. Sa balita sa sports, pag-boycott sang Beijing 2022 Winter Olympics, ginapanawagan sang pila ka grupo. Sa balita entertainment, Chris Aquino ginhimo nga ang Jojowain o Trotropahin Challenge. Samtang sa balita espesyal, mga weirdo nga kultura sang iban nga pungsod. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga la Webes sa Pebrero 4, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Northeast Monsoon ang padayon nga nag-apekto sa bugos ni Luzon kag Visayas. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag lulapta nga pag-ulan bangod sang Northeast Monsoon. Kasarangan tubto mamasok naman nga huyop sang hangin ang mapatyagan gikan sa nakatundan na sidlangan. Ang temperatura mapatyagan naman sa 24 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 6:11 kaina samtang magatunod naman las 5:53 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning! Sa liwat sinisaton sa mga ka-aksyon, Sir Alex Monteza, good morning man. RR Tuparan Montuarihinyo, aring na siya, action boy. May kuha na siya? Nga na ta kay maulan na balita. Larga panguyat na lupad ta. Perfect. Of course, Sir Alex Monteza, ang manok nga pink kuno gyapon. Gracia Hareta Horvidalia, good morning man. Kay Claire Cabras Alvarez, good morning. Pa-shout out kuno Parikoy Etery, good morning. Dina Magbato Malabago, good morning Action Boy and Miss Eden. Thank you so much for listening. Of course, kay Maninoy dira Major Wilfredo Benuman dira sa Valladolid. Subong man sa kay Captain Joseph Catonina sa Banwa naman sa Ibig Magalona, of course. Kag kay Major Romeo Vargas dira naman sa Himamaylan City, kag kay Major Junji Liba dira sa Candoni. Kadamo isang ka mga maninuyan. Good morning. Maninuyan mo. Except gyapon sa Isada, December na tama ma-reconcile. Maninoy Jan Chong, good morning. Yes, good morning kay Sir John. Sang Task Force Kasanag. Oo. Hambal ni Sir, ni RR man tuwa, hambal ni Action Eden, ambot, grabe na gid ang influence sa akon. Grabe na gid inyo influence sa akon. So kami may sala. Sino? So kami hambal ni RR. So kami may sala.
Kita ko na siya sa Facebook yan, nag-program siya. Correct. Okay na, daw nag-kuha na siya. Oo. Nag-improve. Correct. Perfect. Kay Sir Michael June Season, of course, good morning ko na sa EFC. Greet niya lang schoolmates 92 Catherine Lim Shaco, Mary Ann, Elizabeth, happy listening monitor from Chatu, Elise Paranaque. Thank you so much. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, good morning. Sa mga taga-Barangay Pandanon, GSB. Action Boy, kantahan tagali akong tita sa Tampa, Florida niya siya. Birthday sa ba? Yes. Bali tomorrow pa. Kay advance date siya Tampa, Florida. Ready, sing! Happy birthday to you. Happy birthday, Auntie Mimi Martinez. Yes. Dira sa Tampa, Florida. Uwi ka na. Uuwi ka na. Kung wala, pandemic, Action Boy, nakapuli na di siya liwat. Yes. Kanugon, sige lang. Yes. Kanugon. Kanugon, yung wala kapuli. Gani. Kunti tani, may chocolate pa ta. Yes, correct. Chocolate. Hindi na ko galing mag-chocolate, anay. Nga man. Sulumod. Sino mga classmate mo? Classmate ko, si Aksyon Rex. Classmate? Mga classmate ko na sila, mga planters. Planters. Okay, mga tubo planters. mga tubo planters. Mga sugarcane planters. Hambal ni RR, ayawan ko pangita si Mo Action Eden sa Facebook. Nga aman, wala man nakahide ang niya Facebook page. Sa Friendster. Or sa Twitter. Pati, Eden Aboso lang man ang name ko sa Facebook. Hindi man ako Posy. Okay, hindi man mga screen name. Eden Aboso, good lang. Sige. Sa din ka na to dampe? Dara ka na, okay, of course, kumpare Bia Jonathan. Si Chesa Mora, nabasa mo na sa Pulupandan? Di na, ka na dampe man. Doon kalayo si Imuaw? Nga, kakalayo Ari lamang ko di. Dira ka na, be? Dira ka na, go. Si Claire Cabras Alvarez, nabasa mo na sa Parikoy Itire? Yes. Sige, classmate ko niya nga daan, si Juan, si Chesa Mora, no? Kathy Calatrava, good morning. Greet man ang duwa niya kasoltero. Happy birthday kay Jimmy Flores kag Darren Calatrava dira sa Sumag, watching from Singapore. Happy birthday sa inyo nga duha, Jimmy Flores kag Darren Calatrava. Ang gin-add ako ni RR Hamelia, hello Madam Magahod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, wala na sang plano ang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental nga dugangan ang 100,000 ka doses ng COVID-19 vaccines nga ibakuna sa kapin 50,000 ka mga Negrense. Sunod kay Governor Bong Lacson nga sa sinapol sang League of Provinces of the Philippines, sang kahapon nga adlaw akon sang naligad nga adlaw Pebrero 2, ginpahayag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga handa ang gobyerno nasyonal nga buligan ang mga local government units sa pagbakal sang bakuna apang ginaabi-abi man kung sinong luyag nga magpain sang kaugalingon nga pondo. Duha pa ni Lacson, hinyo ni Galvez sa mga LGUs nga magbakal lamang sa mga ginatawag consumables pareho sang needles, syringes, cotton buds, alcohol o kung mag-hire sang madamong nga COVID-19 vaccinators. Enero 8, tuwing 2021, nagpirmahanay sa kasugtanan ang gobyerno probinsyal, AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated, kag Department of Health para sa pagbabaklon nga AZD 1222 vaccines nga nagabalor 27.5 milyones pesos. Padayon pa nga ginatalakay sang COVID Vaccination Council kung COVAC ang pag-ausaron nga COVID-19 vaccine storage sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Councilor Renisito Novero, mauno sang vaccination center team, gina-deliberate pa nila kung ano nga size ang storage ang usaron. Dugang pa ni Novero, may mga sesyon nga mag-usal sang ice plant pero sunod sa iya, hindi ini practical samtang may nagadusok man sa pag-usal sang refrigerated container van. Sa karon wala pa sang pinal nga desisyon ng COVAC kasunod nga may mga COVID-19 vaccine nga nagakinanglan sang specific nga temperature requirement para mapabilin ang kaepektibo sini. Nagakinanglan sang 2 ukon 2 tubtub 8 ukon 2
2 to 8 degrees Celsius nga temperature ang ginbakal nga bakuna sang Bacolod sa AstraZeneca. Samtang ang Pfizer kinahanglan sang negative 80 tubtob negative 60 degrees Celsius. Hindi pa na sure kung sa isabit ka lugar, like isa ka ice plant, kung pwede, galing kayo daw hindi man practical, daw hindi masarangan siguro. What? Or may some kind of a container van nga refrigerated. Wala pa na asang final din nga decision as of now. Si Councilor Renisito Novero. Ginatugyan naman ni Councilor Archie Baribar ang authors ng curfew ordinance sa Bacolod Emergency Operations Center kay sa local IATF ang tikang angot sa pangabay sa mga negosyante nga pagkakasang curfew kag ang partial liquor ban. Suno kay Baribar, bukas siya kung tani sa ginaduso apang iya ginatugyan sa EOC kag IATF ang pagdesisyon. Apang suno kay Baribar, hindi pa pwede nga mahalugan ang mga ginapatuman nga restrictions bangod sa natabo nga outbreak sa Transcom. Sa Debaluan, 41 ka mga empleyado sa Transcom ang nagpositibo sa COVID-19 halin Enero 23 tubtob Enero 30 tuig 2021. Nag-iatag din sa EOC kag sa IATF naton. Di ang aton nga experiences just recently may ara naman nga grabe nga natabo sa Transcom. Apparently hindi tani anay mahuluhalugan kay kalugan nimo nagalain pagid. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Archie Baribar. Samtang nadugangan naman sa 30 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 23,341. Nanguna syudad kag probinsya sa Iloilo sa may madamo nga bago nga kaso nga may tig 12, ginsundan sa Negros Occidental nga may 5 kag Aklan nga may 1. Samtang 128 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 21,554 kag isa naman ang bagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 701. Liwat nga mga papili bilang gobernador sa Negros Occidental sa 2022 nga eleksyon si Governor Bong Lacson. Ini ang ginpahayag ni Lacson sa interview sa mga Capital Reporters kahapon nga adlaw. Apang ginklaro ni Lacson nga ini ang mga opisyal lamang kung siya ang makafile na sa Certificate of Candidacy sa maabot nga bulan sa Oktobre. Suno kay Lacson, wala sa makahibalo kung siya ang may kainkwentro nga kandidato o kung wala. Una din ginpahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga magapabilin ang tandem ni Lacson sa maabot nga eleksyon kag magapadayon man ang koalisyon sa United Negros Alliance kag Love Negros. Sa nagligad nga tuig, ginpahayag sa gobernador nga bukas siya sa sino man nga luyag mag-engkwentro sa iya sa 2022 elections. Ini matapos mabaton ang impormasyon angot sa isa ka Bacolod noon nga abogado nga nagaplano sa pagpapili gobernador sa Negros Occidental. But for now, people who ask me personally, I answer them. Yes, in the affirmative. But of course, it becomes official on October. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Nagakinanglan naman sa nagkakaigo nga panahon ang mga kandidato sa pag-adjust kung anong dapat himuon kung madayon ang ginaplano sang Commission on Elections nga pagdumili sang face-to-face campaign sa 2022 national kag local elections. In eleksyon ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga sunod sa iya bintaha sa mga plano bangon mabuhinan ng tax obligation sa mga kandidato. Dugang pa sang gobernador, iya lamang ginapamatukan ang plano nga mail-in ballot system. Nagligan nga Martes, ginpahay ni COMELEC Chairman James Jimenez nga ginatunan sa komisyon ang plano nga pagdumili sa face-to-face campaign sa Mayo tuig 2022 nga eleksyon bangod sa pamahag sa COVID-19 pandemic. Ginsuwestiyon sa COMELEC ang online campaigning agon mapasiguro ang kaluwasan sang mga botante. Wala sa nakitaan nga problema si Governor Bong Lacson sa 1417 nga isipay sa kadamuon sa mga miyembro nga mga alkalde sa United Negros Alliance kag Love Negros. Ini ang reaksyon ni Lacson sa palayag ni UNEGA Secretary General Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga nagapabilin sa gihapon bilang UNEGA members ang 14 ka mga alkalde sa Negros Occidental. Suno kay Lacson, may koalisyon ang UNEGA kag Love Negros gani wala sa dapat tambalan nga isyu angot sa relasyon sang duha ka grupo. Nagasalig ang gobernador nga magpabilin ang amo nga koalisyon sa malawig nga panahon. Ulihin nga nagpamiyembro sa UNEGA si Mamaylan City Mayor Raymond Tongson, samtang nagsaylo naman sa Love Negros sanday kando ni Mayor Cicero Borromeo kag ginubaan Mayor Ernesto Estrao. Si Lacson ang mga pinakamataas nga leader sang Love Negros, samtang nagaserbi naman bilang presidente sang UNEGA si Vice Governor Jeffrey Ferrer.
We have a coalition, doesn't really matter now. The challenge is how to keep this coalition together and continue to work together. As I said, the coalition in the provincial level, we would like to extend that all the way to the local government. Ang dugang kapahayag ni Governor Bong Lacson. Sa katapusan nga balita lokal, nakakolekta ang syudad sa Bacolod sang 692 milyones pesos nga real property taxes ang tuig 2020. Ini nga report ni Acting Treasurer Arlene Memoria kay Bacolod Mayor Vilio Linardia. Ang RPT collections mas nubo sang 1.9 milyones ikumparar sang tuig 2019. Sunod kay Linardia, ginakalipay sini nga padayon nga naga-remit ang Bacolod non sang ila RPT payments a pesar sang lockdown kag pagsira sadto sang Real Estate Tax Division sa City Treasurer's Office. Sa diin, may pila ka empleyado ang nagpositibo sa virus. Ginapaabot ng kuntani sa alkalde ang dako nga pagnubo sang 2020 RPT collections pangudman sa pandemya. Nagalaom si Linardia nga padayon ang publiko sa pagbayad sang ila RPT subong nga tuig 2021 o kung bayaran ang ila arrears para mas madamo nga pondo para sa pag-away kontra COVID-19 kag para makarecover ang ekonomiya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:20. Pilipinas nagkakaduran sang 2 bilyones pesos kada adlaw bangod sa COVID-19. Samtang implementasyon sang Child Safety in Motor Vehicles Act ginpaiwayaray sang DOTR. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na sa kay Joval Trinidad, kay Jamel Florendo,
Russell Gomez, RR Tuparan Montua Reginio. Ayawan sa kanapay amo na gina, no? Ako actually, kadasig lang. Melchorita Ferrer, sakay Dianton Diaz, Mira Dumpay, kag kay Athea Kim Eriman, kag happy birthday lang gali, no? Sa anak bala ni Kwan, ni sino gani ni nag-text ga ni Mary Grace Bandukilyo bala alave. Oo. Ginag-greet niya lang karon nga adlaw happy 12th birthday ay anak nga si Ashley Lexi Casido. Happy birthday Ashley. Happy birthday to you. Smooth lang to, yeah. Smooth ka lang, yeah. Richard Diet Pacheco, of course, alagad Kevin Henry. Good morning no kay Jason Tembrevilla. Kay SB na. SB na siya. Okay. SB Jason, good morning. Good morning, Jason. SB, good morning. Musta ang mga kwanda? Mga kanda. Ano namin to sa ilang? Manumbukan na. Manumbukan. Sino ba? Asuncion, Lapore, may agaman. Sige, anay, action. Yes, of course. Kay Teresa Pedrosa, good morning. Action Boy and Action Eden. Palagas, pag ini alagad, Kevin Henry, good morning. Kay Daph Anthony Reliquias, good morning man. Kay Liam Lagunzad, good morning, Sir Boy and Action Eden. And of course, Sir Stephen, iba lang ngalan mo, gas step ni siya mo. Watching Connection Boy sa aton program. Aquarius Maldita ako, good morning. Beautiful morning to see Action Boy and Action Eden. Thank you. Judilyn De Asis Villariz, good morning. Subong man kay Virgo September, good morning. More night na kuno yung hambal ni Ma'am Cory Vidaha. Paway na siya dugay-dugay. Kay Herbert Noel, me and Mrs. Noel watching from Trinidad and Tobago, Caribbean. Ha? Tobago? Anong Trinidad WI? Tobago, ha? Anong WI? Hindi ko kabalo sang WI. Basta Caribbean ko na. Good morning. Thank you so much. Barko na Base. Barko ni sa. Ma'am Vanessa Mayo, pag-greet niya lang ko no, yung cousin sa Silay sa Gales family and sa other cousin niya from Eroreco, teacher Mrs. Yen Ramos Herrera Burgos. Thank you. Good morning. Kay Ann Bella, good morning man. Please greet niya ko no, daughter Rona Mel Villaviray celebrating her 12th birthday. Thank you so much. Happy birthday to you. Advance happy birthday mo ko no, 9th birthday sa beloved goddaughter ni Sir Alex Monteza. Cesa Amor de la Peña, this coming 14th. Tita, sunta na siya kantahan na. Sa 14 pa man. 14 pa man na. Valentine's Day. Yes. Erwin D.B. Gonzalez, good morning. Monitor man ko no, si Ma'am M. Esmeralda Dolido. Homa Lumena, sa gihapon, madamo gid nga salamat. Bambi Padernal, kay Ons Barrera, good morning. Tamiyan ng mga bata niya nga twin, Marla kag Martin sa Caridad Bago kag sa magulang nila, nga si Koy Koy kag Lola Norma. God bless. Thank you. Hindi nga na to, sa kay kay Marlene Ogatis. Good morning man. Kay M. Aboso, happy birthday ko no little sister. Mangod ni M, si Mimi? Oo, tita ko gid siya. The little witch who loves garlic. Oo, siya lang nasama pamilya ang garlic. Oo, siya lang ni. Yes. Sige, happy birthday sa kay Mimi. Yes. Older sister. Younger sister, okay. Remia Garcia, good morning man. Sa kay Yasakate Cardones, good morning sa imo dira, no? Sa kay Pilton Lipura sa Pasay City. Marvin Banjor from Bago City. Kay Rolly Intisistoya, taga Bago City, Mangyapon. Aquarius Maldita ako. Congrats, agali, Action Eden. Saan nag-ano ka? Ha? Nag-ano ka? Congrats ka? Champion ka guro sa singing contest. Basi mo na? Or basi sa NPC, Paniguro Action Boy? Sa NPC pa, hindi sa singing contest? Hindi. Ikaw to ang nag-champion? Ikaw to bala? Hindi ah. Ikaw, gaya kita tabi.
Kato pala. Ikaw man to ng champion. My idol. Season 2 naman ko Aksyon Boy. Pwede giveaway ka naman sa iban. Ano yung tawag? Hindi na pwede ka intra. Kaya kung intra ka paliwat, bugas-bugas na tawag. Bugas-bugas na yung tawag yan. Basi makakalo, basi makapitik blaw. Basi wala ma. Wrong naman liwat. Perti ka na si Ma'am Vanessa, yung magpa-contest. Gani, grabe, hindi yan lawag ya. Nakanta ka mo da, kay premium kanta ka mo. Diba? Baka da yun eh. Bis ka na lubrawan, paiway. Sige. Stand by na kita sa aton mga balita lokal. Akon balita national. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginako ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagalambot sa 2 ka bilyon ka pesos ang nagakadula nga kwarta sa Pilipinas kada adlaw bangod sang COVID-19. Ginpahayag sa Presidente nga hindi lamang ang ekonomiya sa Pilipinas ang nagsarurot kundi pati man sa bugos nga kalibutan. Ang nasambit nga kwarta ang para kuntani sa mga mamumugon kung nagahulag lang ang ekonomiya. Sunod sa Presidente, sa piyak nga hindi very good ang ekonomiya antes ang pandemic, apang makabig ini nga manami nga ekonomiya. Duga pa sa Presidente, sa piyak nga nagasarurot na ang ekonomiya sa Pilipinas, ginatinguan sa gapon sini nga ipabilin ang paggiho sa atong sini ekonomiya. Bangod sa social distancing, naguba ang negosyo sang transportasyon kag nabuhinan ang nagagamit sang langis kag gas nga mo nagapadalagan sa ekonomiya sa bugos nga kalibutan. Suno kay Duterte, maramo ang naduraan sa trabaho, kay hindi lamang ang ekonomiya sa Pilipinas ang malain na sitwasyon bago ginabatsag manini sang bugos nga kalibutan. Gina-review pa sa Research Institute for Tropical Medicine ang accuracy sa pag-usar sang laway bilang specimen sa RT-PCR test para sa COVID-19. Yan ang ginhimo nga palayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere matapos ang inisyatibo sa Philippine Red Cross nga nagperma sang MOA upod ang kilala nga mall para sa drive-thru RT-PCR test usar ang laway. Inimana nang insabat ni Vergere sa suggestion nga ang saliva test nga kung mapamatunan nga accurate ang posible patuman sa tanan nga RT-PCR laboratories nationwide. Ginpatahag ni Vergere ang
approval sang saliva tests sang PRC ang may conditionality, mangod kulang pa ang positive samples nga ilagin patigayon sadto para sa pagtuon angot sa accuracy. Sunod kay Vergeres, sa kada isa ka gatos ka specimen, kinahanglan sang PRC nga isumeter ini sa RITM para may baluan kung padayon nga mangin accurate ang resulta sang nasabit nga test. Pagtalakayo naman sang National Interagency Task Force kag sang COMELEC ang ginaduso nga pagdumili sang face-to-face campaign para sa 2021 elections. Sa laging handa briefing ginpahayag ni Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. dako ini nga hangkat kag risgo ilabi na ang face-to-face nga pagtilipon kag close contact sa naglain-lain nga tawo. Una na ginpahayag ni COMELEC spokesman James Jimenez nga ginakonsiderar sang komisyon ang pagban sang face-to-face campaign bangod sa nagapadayon nga pandemic. Sunod kay Jimenez, lakip sa ginaduso ang pagdumili sa paghatag sang materials kag pagguha para mag-istorya sa tao sa tion sang kampanya. Ginpaiway naman sa Department of Transportation ang implementasyon sa Republic Act 11229 ug ang Child Safety in Motor Vehicles Act. Matapos nga gina-finalize pa sa Land Transportation Office ang enforcement guidelines sang layi. Ang DOTR kag LTO ang nagsugtanay nga ipaiway anay ang implementasyon sang layi agod madeterminar ang edad kag katason sang bata nga makover ang mumanang standards ng car seat kag penalidad nga ipapanaog sa mga nagalapas. Ginpahayag ni Transportation Assistant Secretary Goddess Libiran nga anong kabulan pa ang kinahanglan sa pagpatigan sa information campaign antes implementar ang layi. Ang LTO ang dapat magapatigan sa enforcement and communications planning workshop sa implementasyon sang child car seat law sa tupang Marso 19 tinalikdan nga tuig apang iningin kanselar bangon man sa quarantine restrictions. Pagatun naman sa Department of Labor and Employment ang pangabay sa pila ka mga mamugon nga makahatag sang wage subsidy sa pribado nga sektor bangod man sa epekto sang COVID-19 crisis. Sunod kay Labor Secretary Silvestre Bello III sa pananaw mas makapaayo ang paghatag sang wage subsidy sang sasaka sa sweldo. Bangod mahimo madamo nga negosyante ay hindi pa masarangan sa karon ang pagpataas sa sweldo sang ilang nga mga trabahante. Apang ginklaro ni Bello nga paghatag sang wage subsidy ang depende sa gihapon sa kapasidad sang gobyerno. Nakaligad nga semana, pila ka labor groups kalakip na ang Trade Union Congress of the Philippines ang nanawagan sa gobyerno nga maghatag sang wage subsidy sa rason nga hindi masarangan sa mga mamumugon ang galastuhan. Duha pa ni Bello, istoryahon nila ang Department of Trade and Industry kag ang NEDA angot sa isyu bangod ang duha ka ahensya ang magapagwa sang pondo. Sa katapusan nga balita national, malapit na nga makakuha ang Pilipinas ng bakuna kontra African swine fever. Sunod kay Department of Agriculture Secretary William Dar, padayon sila nga nagapakig-angot sa naglain-lain nga pungsod nga naghihimo sang bakuna kontra sa ASF. Ngayon pahig ni Dar nga ang pungsod Vietnam ang nakakita na sa nga manami nga resulta sa trial nga ila sinigin patigayon. Magluwas diri, ginabantayan naman sang Pilipinas ang ASF vaccine nga himo naman sa United Kingdom nga sa karon yara sa advanced development stage. Ang Estados Unidos nga nagbulig si Vietnam ang nagpahayag naman sang ila kahandaan nga buligan ang Pilipinas sa pagsolbar sa problema nga dala sang ASF. Nakitaan sa karon sang DA ang ASF bilang isa sa mga rason kung nga nagtaas ang presyo sang karne sang baboy. Mas nagnubo ang supply sang baboy matapos nga madamo sang hog raisers na naapektuhan sang ASF gikan pa sa tong tuig 2019 nga una ini nakasulod sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37.
sa kay Claire Cabras Alvarez. Happy birthday ko no kag advance sa kay Nang Richelle Caniero. Birthday niya sa 14. Ay, sa 14 man ta kanta. Sa 14 taman sa kantahan Parang na fresh Claire, pa. ha? From Paricoy Eatery. Dining Paricoy Eatery man. Muta. Watching sila sa Tanggaluto. Wow, ano daw mga handa niya? Ano daw Handa? mga menu? Putahe. Menu. Oo, perfect. Kung eateria, putahe. Kung restaurant, Menu. okay, good. Vanessa Mayo, may season 2 pa ni guys. Oy. Alala. Give chance to others. Una. Bugas na imo yan. Kuan tayo ng Champions League. Champions League. Amo naman na, para do ka ready pala. Ma-exercise na ka. ng Champions League. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning Mandela sa imo. Sa kay Leda Yamagishi, watching from Tokyo, Japan. Ohio gozaimasu. Yes. Of course, akon nga soon to be maninay. Okay. Maninay Eleanor Fukuda. Kag kay Phil along sa guy. Good morning, sir. Leo gani palambot kay ma'am. Basi Nga, pala maninay siya. may ga-apply ihada. May ga-apply ihada. Pwede lang garo no. Oo eh. Oy, si Donya Elena Aligarbes, ari na ho. Good morning, Donya Don. Elena. Si Hada ko Carol Montoya dira sa National Printing Office mula sa Quezon City. Good morning dira sa imo, ha? Yes. Kag si Marcon Brillantes, watching naman from Hinubaan. Wow, damo sa taga Hinubaan nga naga-watch. Damo actually sa taga Hinubaan. Ang damo pag hindi la Castellana, kanday Leo Talaban. Halos tanan. Sa kanday Jonel Halyurina, no? Mayor May, good morning dira sa imo. Good morning, Mayor Mai. Of course, sa Hinigaran wala action boy. Hella family dira De La Cruz kag Cabrera. Good morning. And sa nanunga gali sa kay Kagawad Monico. Good morning. Yes, Thank you Kagawad, so much. morning. Si Aquarius Maldita ako niya. Ako kantahin man. Guro January man siya kay Aquarius eh. Pareho kami nga Aquarian eh. Happy birthday ko no. Action boy. Sige, sa Hong Kong ni siya. Happy birthday to you. So, naglawig sa Oo mga. na saya. Kay birthday agad siya ni Aquarian man siya. Pareho kami gili Aquarian. No? Good. Sa kay Teresa Linaha Kayaw. Good morning Teresa mo. Sa kay natamyaw mo si Maninoy mo Jan Chong. Yes, of course. Kagina to pala. Okay. Tama yung ta siya liwat. Maninoy John Chong, good morning. Kag dira sa kay Cathy, good morning yes. man dira Good sa morning. imo. Sino pa? Si Rose Wenner sa Germany. Good morning. Sa kay Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas. Ginny Dunn. Judy Dunn sa may Austin, Texas. Yes, good morning. Sa kay sa imo kutuir. Si Lilian Bermudez. Yes. Sa Melbourne, Australia. Lapit na lang yun magpuli. Di Lapit na lang, siya. nakapuli ni Watch si out ka sa Lilian. akong mga outfits. Nakapuli si Lilian kay pabayuan tagid ka Oh, sa grabe no. Domunika eh. Pabayuan mo kuya. Kaya puli di siya kay pabuhi pa kuan kagid pa Ma-model ko da yun. Ma-model kasi Modeling. mga kuan. Sige, standby sa mga dugang naton nga balita. Philippine Standard Time, na 7:45.
Sa detalye sa Balita International, masobra na 10 milyones ka pumuluyo sa Britain ang nakabaton sa unang dose ng COVID-19 vaccine. Suno sa ila Health Secretary nga si Matt Hancock, luyag sang gobyerno nga matanyag ang vaccine shot sa tanan nga mga pumuluyo na edad 70 anyos pasaka kag sa mga frontliners. Apang naibaluan nga sa piyak sang madasig kag paday nga vaccination sa Britain nga nagalambot sa 400,000 ka shots sa kada adlaw, nagapanguna sa gihapon ng Israel kag United Arab Emirates. Madumduman ginaprobahan sang pungsod ng vaccines nga ginhimo sang Pfizer BioNTech kag Oxford University AstraZeneca. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, pagkakason sa kompanya ng Philippine Airlines ang 2,300 nila ka mga empleyado sa Marso bangod sa kaperdihan sa kompanya dala sa COVID-19 pandemic. Suno sa kompanya, halos 30% sa ilang workforce ang ginpangkakas bangod wala na sang normal nga biyahe. Ginpahayag ni PAL President Gilbert Santa Maria nga masakit kag mabudlay para sa ila ang nasambit nga desisyon kag nagpasalamat sa tinuig nga serbisyo sang ila mga empleyado. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 8 centimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 7 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, ginkasadya gidya sa mga netizens ang ginhimo nga jojowain o totropahin challenge ni Chris Aquino para sa iya vlog. Kakita ka na ni isang jojowain. Bali, may pakita si mga picture, tapos sabton mo na siya kung gusto mo sang jojowain mo siya or totropahin mo siya. Ayaw mo na? Oo, tilakip sa mga personalidad, Action Boy, nga ginpapilian kay Chris Aquino, amo sanday Senator Antonio Trillanes, kag Senator Bongo. Kasi Senator Trillanes, wala pa na masawa? Ambot gani wala ka kabalo. Si Bonggoya. Dumiyara man no, pero wala lang man, pang-ampang laman. Pang-ampang lang. Oo, pagpakita sa kay Trillanes, hambal niya. Pagpakita Trillanes, totropahin. Tropahin niya lang Action Boy. Bangod hindi niya kuno gusto magbisita sa prisuhan. Ay na? Wala na preso sa Trillanes. Hindi gani. Yun ba si Sunori? Ang rambal niya. Samtang, sang ginpakita naman Action Boy, ang picture ni Bongo, yun sabat ni Chris nga, jojowain. Uy. Jojowain niya kuno kay Maraming pera. clear skin. Clear skin. Clear skin. Kaya hambal niya daan. Mudlay na kaya basi mas clear pang skin ni Bongo. Ako na gani. Kaya hambal niya daan nang hambal niya, kababaw ko nung sang iya rason, pero isagin niya ko niya sa ginatanaw niya sa lalaki, Action Boy, nga gusto niya makaupod is wala sang punggod. Clear skin ko no. Pero sa seryoso ko yung rason, buot niya ko no si Bongo. Kag nice ko no sa ila. Despite sa mga intra-corporate ng mga despite issues. nga, aris na sa piyak sa mga politika. Awan Action Boy. Dilawan sila yung mga. Oo, ara man to ganigin question man siya, no, ginpakita mo picture ni Willie Revillame, tutropahin niya lang kuno kay si Willie kuno womanizer ang man niya. Mga muna bala Action Boy yung mga wala siguro na labutan ng tsura mo. Wala pa malamutan talahon tabi. Talahon tabi ko totropahin akong jojowain niya. Paghalong lang siya. Alaklain. Balita sa sports. Kapin 180 ka mga campaign groups ang nagpanawagan sa mga world leaders nga i-boycott ang Beijing 2022 Winter Olympics. Sunod sa pila ka matiglawas ang mga grupo, tuyo sini hindi lang para matapna ang paglaptas ng COVID-19, kundi patimaan ang pagpasiguro nga hindi paggamiton ang event para sa kaugalingon nga interes sang gobyerno sang China. Naibaluan nga Pebrero 4 sa masunod nga tuig, natala na hiwaton ang nasambit nga Winter Olympics. Balita Espesyal! Good morning, Philippines! Sa tanan nato ng mga ka-action boy. Nga naga. Hambali mama. Thanks, te. Ma-text pa ko tani. Isang ipang-greet mo. Wala, sa ulo ko na siya, ma. Actually. Sa ulo ko na siya, ma. So, initiative na lang. And of course, kay Attorney Dag Pandan. Morning! Belated happy birthday. Belated happy birthday. January 25. Ka-very belated. Tala sa February 25 mo lang sa i-greet. Sukat nga belated. And of course, advance happy birthday kay Mama.
Saan na yan Sa May 7. Advance happy birthday. Una pa sa imo, una ka pa Gani, ganita. pwede advance birthday to myself. Kaga nag-greet ko lang on air bala, happy birthday kay Ashley Lexi Casido, anak ni Mary Grace Banduquillo Alave, no? Good morning dra sa mo, Ashley, and happy birthday. 12th birthday. And of course, Action Boy, gina-greet ko lang gali ang akon sining beloved Moro Ami. Moro Ami nga friend. Moro Ami ko yung nga friend mo. May kasalom? Oo, kabuyan mo lang piso, kasalom. Grabe na siya magsalom. Of course, Moro Ami. Good morning, dira sa imo. Si Princess? Hindi ah. Hindi. Si Princess. Si Princess. Kalain. Kay Sir, kay Sir Otang, dugay na Otang ko. Good morning ko, no? Monitor ya lang, greet niya lang ako ng migo niya nga si John Hunyo, Nonoy Andan, Manong Iman, kag Manong Bibot, gapamati gid sa Punta Taytay. Yes, good Madamong morning. Salamat. Giselle Franco sa Maaw, good morning man. Aclara DL Nicor sa Bago City, good morning dira sa imo. Edith Diose, watching from Barangay W. Lopez. Sabi ko, E. Lopez na sayang sa silay. E. Lopez. Lang ko na typo, lang ko na Action Boy. Kaya ang W kag ito paday sa keyboard sang QWERTY mo. Mara? Yes. Okay, sige. Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines, good morning dira sa imo. Roel Rawan sa Roma, sa Villamonte, sa Purok Isla. Good morning. Yes. Okay. Good morning. Dirito na Action Boy sa aton sininga balita special. Mga weird na mga cultures ang iban nga pungsod. Hindi lang Pilipinas kundi may araman sa ila. Una, Action Boy. Sa din. Wala sa makadto kita sa India. India Action Boy. India. Wala sila tissue. Ay. Wala toilet paper, Action Boy. Lipak? Yan usually, di ba yan? Ha? Lipak. Masakit ba? Kaya usually, di ba, Action Boy? Magkanto kayo sa mga... Ay, lipak ya. Paano na yung ano kasakit? Tinigang, kalukal, Kali. Ginagalo, ano tawag? Ay, ganina. Kalikalihon mo bala? Kalikad. Ano na ba? Ano ka na makaw? Sa India, Action Boy, wala sila sa toilet paper. Usually, minsan dili sa Pilipinas, yung sa mga kabanyuhan, may ara na tissue, di ba? Kahit may ara, ang hambal nila, Action Boy, bad idea na ako, no? Kaya, syempre, mga Andres, simple lang man ang rason. Doka man, environmental. Kaya syempre, gaklag na Action Boy mo ang toilet tissue. Galing ito, dili man na siya makuhan, matunaw. Galing ito, syempre, masupot ang mga remnants. So, ayun na sila. Mga remnants. So, wala sila nagagamit, Action Boy. Okay. Tubig pwede lang man na tubig, di ba la? Abi ka na ila kultura sa India, nang malit kaysa kauras lang. Malate ka ba sa kauras? Hindi mo na Indian time. Amo na silang nila. Wala gabot. Wala gabot? Amo na, hindi ko yung nabasa. Abi ko, ganyan mo na. Hindi mo lang magsiling ka American time. Mga American time. Sharp yun. 7 a.m. sharp. Ang Filipino time, medyo may late, mga 15 minutes. 1 hour. Sila na, may munta lang ang balon. Alas 9, pero actually, alas 10 na malakad. Correct. Di ba? 1 hour. Ang lain pagit ang Indian time. Ano yung... Hindi mo naging gabot mo. Hindi ba ka Indian ka. Di ba? Perfect. Witty. Amo na galit. Tsakto, Action Boy. Good. Ang next Action Boy, makadto kita sa Indonesia. Wala nagausar sang bathroom kung comfort room ang mga bag-o kasal. Ay. Tapos nila kasal, no using of bathroom, Action Boy. Manong rason sinada? A married couple is not allowed to go to the bathroom for 3 days. Wow! Tapos ang ila kasal, Action. Ano kaya mo nila kultura, yung ano ka? Ano na lang nasla yabiya? Kahit ibadlak na ako ng Action Boy para sa ilang marriage. So, pamangihi ka sa guwak lang na mangihi? Oo, sa guwak lang, oo. Kung maligo ka, sa guwak ka man paligo? Sa guwak lang. Okay. Kaya that's why, Action Boy, ang ginahatagan is ilang pagkaon, small amount of food and water lang. Para hindi sila hindi man ubos-ubos. Ubos-ubos sa guwak. Grabe, no? Sakit sa tiyan na yan, hindi ka kapupo, 3 kadlaw. Kurti, no? Kaya para hindi ko mga badlak ang ilang marriage. Hindi ka lang hindi ka lang hindi na lang kayo magpakasal. Hindi ka magpahimo siya. Hindi ka na lang magpakasal. Kaya maantos kayo sa 3 kadlaw yan. Hindi kaya kapasiya. Kurti nga kultura, no? Oo, grabe, Action Boy. Grabe. Akadto naman kita, Action Boy, sa Masay. Amot kong tsakto na yung ako, yung pag-pronounce, ang Masay. Hindi na yaman. Kenya.
Kenyan Maasai Tribe, Action Boy. Sa Kenya. Oo. Sa inyo, tupad nyo na. Ha? Tupad nyo. Nga, ito pa. Sa Zimbabwe, sa Nigeria. Sa South Africa ko. Nugaya ko yung Action Boy. Medyo layo-layo siya sa amon. Gamay. Ang greetings sa Action Boy sa Masay. Di syempre, di ba? Kung bisa nara ka lang ganit, sigad sa dalan or arak sa jeep. Kabastos, manupla, no? Ang ilang greetings sa dupla. So, sumunguro nga may COVID-19 daw. Hay! Hay! Kanya, ay! Balos siya. Kalahin! Hi! Kalahin, guro, no? Planay, galing ilang greetings, Rude na iya sa ibang Action Boy nga makultura. Pero sa Kenyan Maasai Tribe, it is a customary way of greeting and showing respect. Okay. Doon nagdamo lalaway ko ba? Ako nagaling Action. Hindi pa siling ko na Action Boy nga, direct kita mo na. Before ko no mag-handshake, madupla dahil sa kamot, posa mo pag-handshake. Grabe, no? Sa COVID. Kaya mo na. Ay, kumusta? Duplayan ni kamot mo. Adawa kayo mo respito. Nakaka-respito. Ang lain na ako nang ang imo nga, kuan ba, imo kumusta? Ang lain na ako nagamama. Ay. Kalain, no? Nga, magkamusta mo nga nagpula-pula ng kamot ko man. Tapos diba, nagamama. Tapos diba, rami aran Action Boy tao nga do short of sa live ba, blakis ado, wala, ano, gidya. Damala. Malang ba. Hindi na ba? Iyogad pa. Para mga respectful sa... Kalain ko na, tapos mag-shake hands ka, ano man? Ay, pilit-pilit. Karmong. Kadama ka mo. Damak. Sorry ha, sa mga nag-breakfast. Pero muna din ang butang Wala ta mahimo. Okay? Ang Action Boy. Kaya ginang lang. Kalain. Gamama na to sila sa Kenyao. Malay to yan ba? Tapos mga tribo daan, ambot lang ba si obsolete pa balang iba, wala pa naga-toothbrush. Pero hindi na sa Bilog ng Kenya, ha? Hindi, sa tribo nasa na tribo na sa Maasay. Maasay, Grabe, no? So, sa mga ka-action, ba, may ara sa bucket list nyo nga makadto ka mo to. Hindi lang mo kanto sa Maasay. Paminsaran nyo danay kung ready ka mo. Kalain, no? Grabe. Ang next Action Boy, kanto kita sa Mexico. Wala naghahatag ang mga Mexican Action Boy sang gift nga yellow rose. Yellow nga rose. Di ba may harag yellow rose, Action Boy? Actually, ang roses are great gift ko, no? To show emotion, especially. Kung di imbis kan di man sa aton. Oo. Apang kung pagpili kun Action Boy sang color, may ara sang iban nga mga pungsod kaangay sinisang Mexico nga may lain iya nga meaning. So ang traditional nga red rose rather than a yellow rose means death kun Action Boy sa Mexican culture. So sa patay lang layatag. Kung batunon sang patay. Teka, patay naman na sa mo, hindi naman sa mapatay. Ay, hindi naman. So, basta mga patay, ganun, lain na nga ako. Taga di sa amon, patay, mapatay ganing patay namon, patyon. Kailangan, Action Boy, lain naman dumduman ko sa patay, no? Kaya, lang, ikaw taguro istorya sa akon, nga nagamba lang pamilya nga, please lang ko, kung i-plastar mo sa lungo ng amon nga lula, dugatulog lang siya. Oo. Di paglili sang mga himata mo na, perti pangakig nila. Kaya ang lula, gaang muna. Gaang muna sa sunod lungon. Ang kamot ara sa yagtang. Oo. Gaang muna sa lungon nila lula, Action Boy. Perti pangakig sa ano. Lahat pag ganyan kong gabarikutot. Nagtakilit. Tingnan na nila, dugahabok ang ano. Gabarikutot. Dugahabok ang lungon. Gatulog lang. Perti pangakig nila kasi lula nila. Duga katulog lang ako Action Boy. Kasakit sa mga mata. Doon lang nata sa atin. Next naman Action Boy. Sana naman sa Saturday. Tanda mo pa di iba, mga weird and funny ng mga culture. Sige ginatamyaw lang ni Eleuterio Parcon Dayon ang iya pamilya dira sa Kalumanggan. Sa awaya si bata si Eldritch kay sa asawa niya, no? Good morning dira sa inyo. No. Sige lang. Si Dennis may ara naman sa nga palakat. May palagas naman yan. Sa kanya pala. May aksyon ninyo mga diya natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Stand by na sa Aksyon hotline
Upod ka Aksyon, Art Tay Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon